Mga kapuso, ang matamat na liwat ng Batyagan ang matugnaw nga huyop sang hangin sa dako nga bahin sang Luzon bangod sa hangin amihan. Apektado na sini ang bilog nga Luzon samtang sa nabilin nga bahin sang Pungsod magaluntad ang mainit nga easterlies. Subong adlaw pinakatugnaw sa Baguio City sa 14.6 degrees Celsius. Ginasundan ini sang 16.3 degrees Celsius sa La Trinidad, Benguet kag 16.4 degrees Celsius sa Itbayat, Batanes. Posible man nga mabatyagan pa ang matugnaw nga tiyempo sa masunod pa nga mga semana, ilabi na nga ginalauman nga magapadayon ang peak sang amihan subong nga bulan. Base naman sa rainfall forecast ng Metro Weather, manubo ang tsansa sang malapnagon nga ulan sa Western Visayas magluwas sa iban pa nga bahin sang Panay Island kag Negros Island region. Posible man ang ulan sa nabilin nga bahin sang Pungsod.